balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon? March 25, 2022 nag-amat-amat na kadto sa mga kabarangayan, kapurukan ang mga kandidato sa local local campaign or sa national and local elections sining tuig 2022 mga kaakson. Handang-handa nagagpreparado na ang halos ka mga kandidato nga nag-participate sa sining 2022 national and local election. Sige, sa mga kaaksyon tate, may mga rally nga ginpatigayon o igapatigayon karon sa hapon or kainaman sa ngaga ang iban nga mga kandidato naton. Good luck sa inyo tanan-tanan na kabayuntan nga mangin matawhay lang ang aton sining election sining tuig mga kaaksyon. Ang mga isyu-isyu na nga ginagmay, okay lang na. Importante lang ati ang peace and order kag sitwasyon sang palibot magapabilin nga mangin malinong ini mga kaaksyon. Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ayos diri sa syudad sang Bacolod, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang okslang kamo sa sining mga inuras. Kag wala lang sang damo sining problema, especially nga ang iban sining masako-sako na sa preparasyon para sa May 2022 election ang ginapreparahan nilang election gid mga kaaksyon, no? Ayos lang sa mga kapurukan kag kabarangayan, kamusta kamo dira? Oks lang, kabay pa nga oks lang kamo sa sining mga inuras. Kag mga kaaksyon tahan sa bugos nga probinsya, sa syudad kag probinsya sang o sa syudad kag banwa sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man sa oriental side, nagapangamusta kami sa inyo sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Abo
Ambot ko nakachibog na kamudra, basi kung way pa pagamatamat na ha, kay ti udto na eh. Mayugin nga makapanyaga, then makapahunay-hunay kita makadali kag balik naman sa trabaho. Kamustang mga kaksuntad sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob malabutan sa aton sining waragwag sa sining udto. Magainop na lang kita, tubtob kita sa takda launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Karon dugay-dugay mga balita lokal, nasyonal, plasma ng iban pa nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa Indio sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang Indio sining aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial. Kuaon tani karon dugay-dugay ang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Banwa sang Ibi Magalona, bagong puerto sa Banwa sang Ibi Magalona. Ang biyahe sini pahalin sa Ibi Magalona going to Panay Island, no? Gininagurahan subong adlaw ining puerto dra sa do barangay Pantaangan area. I-check na kanong kay Aksyon Eden Abuso. May tsansa ng taga North, bisan pa taga Bacolod, galing ti lapit-lapit kung Bacolod ka mo, kung silay ka, o kigid pa Ibi Magalona ka, no? Hibaloon tanay karon mga kaaksyon, ang balita upod kay Aksyon Eden Abuso, kay karon nga adlaw ti gininagurahan dra, of course, sa pagpamuno ni Mayor Marvin Malacon, kag ambot ko nakabot ang taga Iloilo nga alkalde sang probinsya sang Iloilo kag sang Department of Public Works and Highways karon lang dugay-dugay, no? Aton hibaloon kay Aksyon Eden Abuso. Sa Bacolod City Government Center, temporaryo tanay manging kaupod si Aksyon John Diaz. Ini may kangtanan sa kampanya sa lokal, nagarangkada na sining adlaw. Task Force Disiplina, magapabilin aktibo subong nga kampanya. Dapat lang. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa Police Station 6 may person of interest na sa kaso nga pagpatay sa isa ka call center agent, mga kaaksyon. Sa balita naman kay Aksyon na Brian Morden sa Nokpo karon dugay-dugay kay may reported nga encounter nga natabo dra sa syudad sang Himamaylan. Gina-verify pa karon sa ato sing Nokpo mga kaaksyon, no? Pero iniya naiho may kangtanan sa sining ginamonitor nga kandidato bla sang Philippine Army nga nagapangayo suporta kuno sa NPA diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag kalakip man ining barangay Kagawad, kaganong pakiban dakop sa buy-bust operation sa Banwa sang Ilog, Negros Occidental. Ay na naman barangay Kagawad, nagintra-intraya sa hit-hit sang illegal nga droga. Sa balita naman sa patrol, balita na Aksyon Eden Abuso, PSA or Philippine Statistics Authority, plano sining magpatigayon sang national ID registration sa mga eskwelahan nga nagapatigayon sang face-to-face classes. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kangtanan sa sining 45 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong attempted murder.
Sa balita naman sa syudad sang Talisay, apat ka mga persona nga nadakpan nga nagasugal ginbuyana sang kapulisan sa Dakbanwa sang Talisay. Kag Philippine Coast Guard San Carlos Substation no, nag-monitor sa overpassenger sa mga motorbangka nga nagahilapit na o sa nagahilapit ng Semana Santa. Dapat gid no, subong pa lang may mga preparasyon na dira sa Philippine Coast Guard ilabi na sa San Carlos City. Sa balita nasyonal, 10-point policy agenda para makabangon ang ekonomiya, permado na ni Presidente Rodrigo Duterte. Full implementation sang price cap sa bulong ipatuman. Samtang Presidente Duterte gindayaw sa pagperma sang ginamyendahan nga Public Service Act. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. I-likes lang kag i-share ang atong sining Facebook page, no? Aksyon Gemly, di yung tadanay, kaya do hindi ko makitang like kag share diyo. Kag kalakip man ang news rin nga mga comment basta ginagmay lang para masarangan ta mga kaksyon. Sige, sa atos rin nga mga kaksyon, daligid lang kay matagtanay resulta. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, March 25, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 8 kag 5, liwat 8 and 5. Magbalik ang Ayos. Sige dali lang samtang nagachibog kamuda sang palanyagahon nyo, dali lang, no? Kay namyaw tanay sa mga kaakson ta nga naga-monitor na sa aton sining pagpangalaga. Jan Resisio, Ray Flores Baryoga, Ana Sinoro. Wala nga pag-monitor sa inyo dira. Anita Lumangyaw, salamat gid. Ayan Diamond, thank you gid, Ayan. Hara Team CGJ, Liberty Binitin Ubaldo, Neresa Santa Ana Bayati Sagmon, Christian Bea Dalisay, Amado Ladua Jr., kay Anan, and sa kay George, no? Marilo Travilla Catinoy, and Ray Flores Barriogar naman. Si Fernan Dalida, Jolie Militado Patrimonio, and Freddy Española, Ray Benitez, Lester Ray Benitez, no? Salamat gid Lester Ray Benitez. Kag ni si Jasmine, kag kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Okay, thank you gid. Sino pa na de? Maria Leia Maraballes Banaglorioso, no? Maria Leia Maraballes Banaglorioso. And Jigo Imelda. May lang ang pagpamati, Jigo Imelda. Diyan si Siora naman. And sino pa na di? Eleonorig B.R. Agravante. Okay. Happy birthday gali kay Sir Alex Montesa. Birthday mo subong gali, sir. Sir Alex Montesa, no? Happy birthday. Ayos. Armando Ladua Jr. Salamat gid. Ga-monitor sa Sendarofina, Barangay Alianza, Bago City. Kay Lia Younger Esquivel dira sa
gatamyaw sa kuno kay B. Timpla Jr. Sinong B. Timpla Jr.? Sang kaduaan kadis kuno. Halin sa kay Leia Younger Esquivel, no? Mario Olvido Acuesa, mayo gid nga pagpamatik kag salamat gid sa panyaga. Mario Olvido Acuesa, no? Elvira Hilogo sa from Charito Heights, Barangay Granada, si Elvira Hilogo. And okay, Marilo Travilla Catinoy, si Madam Virginia San Antonio Olpenda, ga-monitor na, no? Dra sa Celine Homes. Ana Sinoro, ara naman, si Lester Ray Benitez nagpadala sang 50 stars, no? Thank you, good sir. Kagawa din Bongjo Campos, salamat gid from Barangay Maaw, Janilo Sansino, no? Ga-monitor lang sila. Ayos, sige, daghang salamat mga sirs and ma'am. Sige, follow lang kag-like sa aton sininga, kag-share ang aton sininga programa. Sige, daligid lang mga kaakson, standby, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na nga tunoras. Salamat gid kag standby na aksyon na Eden Abuso. Kanasig lang siyang oras na no? Kay napaglaaw ko daw las 11 pa man lang ini. Subong las 12:05 na. Ay puwerte. Sige karon dugay-dugay ang balita na aksyon na Eden Abuso. Darigid lang sa mga kaaksyon ta. Basi kung may tsansa kagway kamo trabaho. Eleksyon. Ti ari kita ho dire kita na para sa mga kaaksyon tadra nga wala sang obra 18 to 35 years old lang ang edad no 18 to 35 years old luyag mo balang nga mangin kabahin sang coverage team sang Aksyon Radyo Bacolod para sa 2022 national and local elections sa Mayo 9 mga kaaksyon no. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapangita sang data gatherers no for Bacolod lang ng data gatherers naton kag reporters man mga kaaksyon no para sa mga masunod nga lugar like sa Bacolod need na mondra reporters and data gatherers sa Hinigaran reporters lang and de la Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, kag Candone, tanan ni nagakinanglan sang reporters for that purpose mga kaaksyon. No? Ipadala lang ang inyo sining resume sa email ad Ario kopyahon taniya ang email ad naton diri nyo ipadala Aksyon Radyo Bacolod news@gmail.com amo na Aksyon Radyo Bacolod news@gmail.com or di gani ipadala diri sa Aksyon Radyo Bacolod dalon mo di dulong mo di atag mo da sa guard kay sigurado mabaton gid namon ina no idulong lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod dari kami sa Penthouse Welrose Building corner Burgos Locsin Street Barangay 9 Bacolod City. Mangin kabahin sang madinalagon nga coverage sang Aksyon Radyo Bacolod sa para sa 2022 national and local elections sa Mayo 9 na mga kaaksyon na. Tandaan ta 18 from 18 to 35. Kung mag 37 okay lang guro Maligon-ligon man lang na mo. Importante ara ka lang nakapasok ka sa edad nga inaho. Pwede gina, paplaya kung may tsansa man lang nga maka-apply sa siring palabuton nga national and local elections sa Mayo 9. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, live exit sa balita mo dira sa patrol, ini may kang tanan sa Robin Hood Commercial o Bacolod Incorporated. Ano ni sila? Siyempre kapangita ini sang latiro, driver, kag truck mechanic. Kung ikaw available nga latiro, driver, or truck mechanic, mag-apply lang sa Robin Hood
Commercial o Bacolod Incorporated. Yara lang namtang ang Robinson Commercial sa number 45 Tandang Sora Street, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod, no? Robin Hood Commercial o Bacolod Incorporated apply na mga ka-aksyon. Dalon nyo lang biodata kag 1 by 1 2 by 2 present picture kag isa ka bilog na sang 2 by 2 ninyo nga present pictures bla kag biodata dalon lang ninyo dra sa Robin Hood Commercial o Bacolod Incorporated mga ka-aksyon. Apply na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuanta na sa aksyon na Eden Abuso, mapapatrol anay kita, balita sa kay aksyon na Eden Abuso sa patrol, ini may kang taran sa Philippine Statistics Authority or PSA. Plano sila nga magpatigayon sa National ID Registration sa mga eskwelahan nga nagapatigayon na sang face-to-face classes. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol Aksyon Eden. Action Rec plano sa Philippine Statistics Authority nga magpatigayon sa National ID Registration sa mga eskwelahan nga kapatigayon na sang face-to-face classes. Sa PSA Chief Statistical Specialist Luis Gonzalez, yara pa lang sa mas sobra 70% ang nakaparehistro para sa National ID diri sa syudad kag probinsya. Dugang pa, dako ang mabulig kung pahanugutan sila sa mga eskwelahan nga magpatigayon sa registration para makater ang kabataan kag madugang sa porsyento sa magparehistro. Pero tiging klaro lang ni Gonzales nga hindi niya masyento sa populasyon ang magkaparehistro. Kung hindi makaparehistro ang 4 ka tuig panubo. Sa karon, padayon man ang registration sa pinaka-mall, kapatigayon man sila. Galing daw, ang butang iba nakaparehistro na, kaya iba daw wala man gagios, no? Do bakanti man ganing iban nga registration mo? Oo, Action Rec, actually, ang iban yan, nagpang pull out na amo na ng focus sa mga mall. Kaya ang plano nila, para at least ma-meet halfway na lang. Kaya mbot ba sigurong iban ko na nalipat na focus sa na-focus bala sa kampanya. Kaya sa mga mall nila, ginbutang before sang campaign action din mo sa mga mall natin, ang focus siya sa ibang nga araw sa mall, maninda na, mamalaklon, hindi ganun, malagaw-lagaw, blang pabugnaw, like you, ti ikaw ya, ti kadto ka dra, malaklon ka sang mga... May mall, kuya. Yung basta na... Hindi ako na kayo kailangan sa mall, kasi may mall, kuya. Oo, ganun. Joke lang. Pero tingnan mo na, Action Rec, makaparehistro, pero tayo matamat lang kasi ang plano pag inila, para mas mapos pag pakwa na lang pati sa mga eskwelahan. Ari ka ba sa pagpahayag ni Mr. Luis Gonzalez? Based sa amon nga result, so ara pa lang kita sa 60 to 70%. Sa whole of Negros na, sir? Whole of Negros at Bacolod, amon na sa mga 70+% pa lang. So actually, hindi man nagkakalapot 100% kaya tungod nga buhay ba natin yung cater ang 0 to 4 years old. 5 up man lang atong ikuha. So may ara pagin man wala kay kalabanan di ko sa mall, hindi man nakakadto mga kabataan gid mo. Sa mga mga bataan galagaw sa mall. Tapos ang amon nga ginatanaw nga basi mag face to face ang klase, nagbasi dila naman kami makaano sa mga kabataan na. Okay, mas school to school ka mo, sir. Oo, pero as of now, ara man kami tatlo na kami sa mga pro para madakot naman ang mga kabataan ng iba. Ganitaling sa patrol, ang Action Eden Abuso sa mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labutan ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Abuso. Imbukadap lang to sa mga balita nga natipon sa atos ring patrol mga kaksyon, no? Sige, live extension super fiber anay kita, no? Sigurado.
Una sa tamang serbisyo. Kapuanta ng balita ni Aksyon na John Dale or Lord John Diaz, no? Kay Lord John Diaz kita na Aksonens, no? Sa balita sa Bacolod City Government Center, kampanya sa lokal nagarangkada na subong nga adlaw, no? Kag task force disiplina magapabilin nga aktibo subong nga kampanya mga kaakson. Amigid bisan ano kasako da basta lang task force disiplina o kigid kitaya. Ibalaon tang balita ni Akson John Diaz sa sining mga tinyon sa Bacolod City Government Center. Akson John. Nagani na gumba na Action Rex ang mga caravan kag ang paglibot sa pila ka mga rekorida diri sa palibot sa sulad sa Bacolod kay ti subong adlaw sugod na gidman ang kampanya sa lokal. Actually pila na ka mga local candidates nga nakita naton subong adlaw nagsugod na gidman ang ilang paglibot. Pero sa bahin Action Rex ang administration o kunabi sang grupo no sa administrasyon nga nagapapili liwat no diri sa lokal nga panguluhan ang Grupo Progreso subong adlaw hapon magasugod ang ila diri nga kampanya kung sa diin ti may isa kasi may isa nga pagahiwaton sa may Sacred Heart Shrine o kuno mo ning Lupit Church bra sa may Dalan Hernaes diri man sa may syudad sa Bacolod. After sa Action Rex may isa ka caravan nga patigayunon diri sa may syudad sa pila ka mga dalanon wala pa sila nagatag sa pinakaruta gid sa ilang caravan o kun motorcade nga hiwaton subong hapon pero expected may isa ka program sila nga patigayunon diri sa may reclamation area sa may syudad sa Bacolod right after the caravan Action Rex. Sunod diri kay Bacolod City Mayor Bing Lonadia, di tradisyon na ini sang Grupo Progreso nga kada pagsugod sang ilang kampanya nagagapatigayon sila sang misa. Ang tradisyon sila gani before is ara sila sa may isa ka simbahan sa may UNOR o kun ang oratory no sa St. Nicholas Oratory pero subong ti ara da sila sa mas dako ining sa may Sacred Heart Shrine Action Rex. Sunod pa diri kay Lonadia, di nagingyo din sa silang mga sumalakda kung taga-suporta nga kung nahimo diretso kung magkakinalan nila magdiretso sa venue. Anong activities sila subong adlaw Action John? May misa 2 p.m. May Sacred Heart Shrine. Lupit naman na sa Sacred Heart Shrine Action Rex. And then after sina may motorcade along the main street sa may Bacolod. Ang information ng East May Chances malabay sila sa may Libertad Public Market according kapon sa press conference. And then right after sina wala kita kabalo kung ano pagiging malugan ilang agatuan pero pinakapunta sini may pagtililipon ang tanang grupo dira sa isa ka lugar sa reclamation area kag may programa timiara sila nga hatag sa lipot nila nga mga mensahe sa ilang mga sumalakdag nga mga tambong Action Rex. Sa may Pope John Paul Pope John Paul, yes, amo nang ilang information. Okay. May stage man da sila? May ara sila gamay lang gid nga entablado. Hindi pa ni saya among opening salvo nila. Kumbaga do part ng gidya sa day 1 sa ilang kampanya. Kaya ang opening salvo nila do was pa man eh. Yes, Sabado magasugod sila alas 4 sa hapon ng mga pre-event. Sa opening salvo sila sa may Plaza Publica and then right after sina may ara sang actual event from 6 p.m. to 9 p.m. sa delivery sang ilang mga mensahe. And then ang mga ibang pakita nila nga pagsulundan o kunya bilang nga panawagan sa ilang mga taga-suporta Action Rex, no? Kumpiyansa diri si Mayor Bing Lonadia nga preparado ang Grupo Progreso sa sining nga piniliay bisan pa nga may mga pila ka mga impormasyon nga nagwa-antis pa man ang ining nga kampanya nga medyo mabulubastog ang Action Rex pero in terms sa tanang mga resources sa ilang ating area, kumpiyansa diri sila nga preparado ang Grupo Progreso. Yari si Bacolod City Mayor Bing Lonadia. On campaign rules and the full state attended together with our leaders and key people. Kag yung palang kami from Mr. Vito that because alert level number 1 na so katakot na sa ligwa meaning values pwede na 100%. So that practically for me is interpreted as maganda. Because kita na ako na space that reality na nabata social distancing sa una, kita ka ng mga rally sa mga presidential candidates. Kasunod talaga sa una. Wala man.
So that is also expected nga here in Bacolod, our rallies will be the same. Now, insofar as some details are concerned, nga basta hindi pwede ng survey, Ang Rex nakatihan si Mayor Bing Rodia, ang pila nila kang statement, directly according sa iya, ang tisaman ining kampanya, nagpakikita o nagpag-example sila sa Comelec Bacolod para ila may baluan kung ano mga pagsulundan nga dapat nila sundon mismo, kag pinakabalo naman ang ila diri nga mga grupo, kag mga komitiba, nga para sining patigayon nila nga kampanya, Action Rex, sumugod sa mga adlaw, tubtob naman sa may Mayo 7. Sa ibang pangdita, ginpayag dari sa Task Force Disiplina nga sa Gyapon, mawatsagan, kag makita ng ilang presensya sa pilat ka mga aktibidad nga patigayunon o kon kampanya sa mga politiko sa lokal. Dari sa may surad sang Bacolod Action Rex, sunod diri kay Sir Taba Domingo, ang head ng Task Force Disiplina, kay kabahin sa Gyapon ini isang komprehensibo nga mga tikang nga ginahimo sa lokal nga pagpanguluhan sa Bacolod, lasos nga dapat ara ginagila nga presensya bisan na ano man na nga color o political colors Action Rex. Sunod diri kay Julingo, kay aktibo sila, mabitbit ni sila Gyapon sa mga ticket Action Rex. Pero ang ambag rin niya, maximum tolerance ang ilang pagaymuon nga kung may makitaan sila gani nga wala nagasuksok sa face mask, ang una nila ngaymuon sa mayo ng anay nila. Pero kung ang term na di kung bertuldo, kung ang tao, tikinanglanon, siguro nila nga tikitan gid para madisiplina ining persona nga wala nagasunod sa health protocol. Ang pinaka-basic, dari ila ginayo ang pagsuksok sa face mask sa tanan nga matanion, ilamin ako nag-engage sa ibang mga tao. Pero sa issue naman sa social distancing, aminado dari si Julingo nga babudlay sundon kag gipatuman ng social distancing, ilabi na sa tion nga mismo ang politiko kag ang mga sumalakdag amo ang nagabayolar kag ang nagapamilit Action Rex na magpalapit sa isa kag isa. So kung according diri sa iya, tungod maximum tolerance man ang ilang sundon, siguro sa ibang insindiyon nilang sitwasyon, pero sigurado lang nila nga dapat tanan gid miyara ginasunod nga mga minimum health and safety protocol. Kaya kung nag-rally kay man Action Rex, lukalaway man guro nga magulo arms forward sila dirang iban. So ang badri ni Julingo, halos tanan nga mga politiko man especially sa mga kampanya, amo na gid man ina ang sitwasyon. Ang ayo ilang diri sa mga politiko nga sila mismo mag-remind sila mga taga-suporta sa karon dapat timuon agad nga hindi pagalinan sang latnanay sa COVID-19 ining sitwasyon subong nga mga tinion Action Rex. Ang dugang update sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod, kag ang lakat sa politika bantayan diri sa pila ka News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod. Balik gikan sa City Hall ang ka-aksyon nyo Action John Diaz kinagasiling sa tutanan nga mga ka-aksyon sa ring kamang bahin sang Pinas laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid sa report ni Action John Diaz sa Bacolod City Government Center. Action Brian Morden standby sa Nokpo. Kwauntang balita dira dugay-dugay, no? But ang ato siring balita nga gindulong sa City Hall, ginadulong sa inyo sa kalwa.
Serbisyo. Kantuan tanay balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office makibalita tanay kay Akson na Brian Morden. Ini may kang tanan sa Philippine Army may gina-monitor kunong kandidato nga pangayo suporta ho sa NPA diri sa probinsya ay kalika kag pito ka mga kag ining isa ka barangay kagawad blaho kagawad kaganom pakaiban nga dakop sa bypass operation sang mga kapulisan sa Banwa sang Ilog. Yaring countdown sa report ni Akson na Brian Morden sa Nukpo. Akson Brian? Ay, di na si Akson Brian. Way pa siya? Daligid lang kay gina-check ta ng linya ni Akson na Brian Morden basin na na-check pa sa, no? Natawagan pa sa subong, Sige, daligid lang mga ka-aksyon, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras kay Mayla Pilor Primavera. May lang nga pagpamati Mayla Pilor Primavera. Kag Bibi Gregorio Yoloa, dira sa poblasyon DSB. Sa ato sila nga mga tagpalamati, may lang nga monitor. Kag Rufino Era Gabino sa area sang Barangay Handumanan, sir. Thank you, Gida. Kag Huma Lumina, Lunila Tarosan, Melvin Finiafiel, kag Belma Panes. Salamat, Gid, Belma Panes. Kag Lorna Dilihencia from Cadiz City, kay Madam Lorna Dilihencia. Si Elmerda Mandaman Piloriana sa Punta Balyo, si Palay, City Negros Occidental. Salamat, Gida. Thank you, Gid. At Yakim Iriman, kag Rochelle Folencio Susana. Jonah Biloria, salamat, Gida. From Bidoria. Jonah Bidoria. May nga pagpamati, pamilya Bidoria, blaw. Na nag-monitor sa sining udto. Salamat, Gida. Thank you. Anya mo Leon, may lang nga pagpamati, ga-monitor sa Pacol, Bago City. Umanya family. Kay Diding Alohamento, salamat, Gida. Ari ang report ni Akson na Brian Morden sa Nukpo. Sa detalye sa ring balita, Akson, Brian. Action na sa pag-upisa sang kampanya sa lokal, may gin-mention diri si 303rd Infantry Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte nga may gina-monitor sila karon nga kandidato. Kaya galing ginambal di kon pila ka bilog basta kandidato sa probinsya sang Negros Occidental nga ginaligar nagpakigsapol or nagmeeting sa mga grupo sang New People's Army kag nagapangayo sang suporta Action Rexa. Sunod diri kay Pasaporte ang information nga ila na dawat gina-verify pa nila sang maid-gid rason nga hindi pa niya mahatag ang ngalan sininasambit nga kandidato kung hindi gid Pero under surveillance na nila siguro? Yes, gina-survey na nila subong Action Rex ining nasambit nga kandidato. Gin kuan taman siya kung pila ka bilog diin dapit sa probinsya Sorman o Norte nagpamalibad gid si Pasaporte siya kay kabudlay man nga mamunuhan tani nga masi hindi pa man sigurado kay ini information pa man lang nga sila mismo gusto nilang ipakadtuan anay sang mga intel nila kag siguraduhon gid antes nila ihambal ini nasambit nga pangalan. Pero sino kay Pasaporte sa mas temprano subong abi kung nakabati gid man ining kandidato much better nga hindi na lang pagsigihon ini kay may atubangon gid siya nga konsekwensya kung mapamatud-an nga ini siya ang naga-connect iya sa katapo sang NPA Action Rexa. Yari si Pasaporte. So, tapos nagkatag sa suporta, napatag naman sa ilana ni Prosecutor Gonzales na extending support to terror organization is pwede ka na-charge. So, is na yun na sa atong legal. So, mga nagnagatan natin. And then, wala na ko sa ating mga buying for electric post. So, yung siling sa ila, mga atong
hindi contributor, especially kung nagkataon dito sa may anti-terror act natin. Sir, ako na nga porosyon sa palayag ni pasaporteng ila papel naman niya subong sa Philippine Army magpadala man siya action deck sang mga tao man sa mga lugar nga nagapatigayon sang rally, political rally abi o sa mga barangays mismo nga may ara sa mga nagapangampanya para hatagan man sang proteksyon ang mga kandidato sa ila sini nga paglibot action Rex. Nag-ayo man diri sa pasaporte sa mga kandidato labi na gid sa mga supporters nga dapat magpaiway gid lang sa kun ano man nga mga problema abi kag likawan man ang hindi dapat magpamahog sa mga botante ang ini nga mga kandidato kag ila sini iban nga mga supporters. Sa iban nga balita action Rex mao isa ya ka barangay Kagawad diri ho kag isa ka STL agent ang nagkaladakpan ini nga nagahit-hit sang illegal nga droga. Nagluntad ini ang pagdakop sa ila dira sa may sitio Hunasan, Barangay 1, Banwasang Ilog, Negros Occidental kagabi ni mga alas 8:30. Ini mga suspitsado, 7 ini sila, ang isa diri minor de edad pa. Unahon ko diri ang pangalan ni Barangay Kagawad nga si Kenneth Cuenca E. Flores, 35 anyos, may live-in partner ini, Barangay Kagawad, kag residente sang Barangay Consuelo, Ilog, Negros Occidental. Ang nagapatayo man sa STL, gintawag sa ngalan nga si Rodjen Gicos. Ini siya may live-in partner man, 33 anyos, kag ang iban diri nga nadakpan si Rickmar Madamisila. Ini 39 anyos, soltero. Dakop man diri si Dante Gicos, 54 anyos, nangunguma. Si Kevin Vinias, 28 anyos. Kag isa diri si Jimwell Barcancel, 46 anyos. Kag isa ka minor de edad, wag gid na mention diri kung pila ang edad sini. So nakuhaan gid diri sa Sino tong Kagawad to? Si Kenneth Cuenca, Action Rex. Taga di na siya? Barangay Kagawad, kag residente sa Barangay Consuelo, Ilog. 35 anyos. So, nakuhaan gid diri sa illegal nga droga, amo si Rickmar Madamisila. Nakuhaan ni siya. Nakuhaan man diri sang droga si Barangay Kagawad gid, Kenneth Cuenca. Nakuhaan man siya. Kag isa diri nga nakuhaan man sa illegal nga droga amo si Rodjen, amo ni siya ang STL agent. Kag ang iban diri nga mga illegal nga droga nakuha na ni nga natungtong sa ibabaw sang lamesa. Ining apat lakip ng isa ka minor diri kay 7 sila. Posible nga ara lagi ni sila natabuan sa ginpatigayon ning bypass operation sini nga sambit iyan nga barangay. In fact, gintipon sang pulis tanan. Naglabot man lang gani Action Rex sa 0.5 grams ang estimated value ya sini ara lang sa 3,400 pesos taran-taran nga ila sini nakuha. Nagatingwa pa kita nga malabot si Police Captain Tersley Castillo pero hindi pa siya available sa sini nga Bataan Action Rex sa dugang pagid kung tani nga information kung ining si Kagawad Kenneth Cuenca ara gid bala o anong iya sining level dira sa ila sining lugar Action Rex pakaronan ta kagangin mo no mo kaina nga pantuya sa encounter dito sa may Kahimamaylan gin-confirm ina sa aton ni may aragid man? May Action Rex gin confirm sa aton sang hepe sang Himamaylan Kaya PNP. hindi pa man sila kakadto sa area, man bukid-bukid ng area mo, ti ang minus lang operating unit sigurong Philippine Army? Yes, Action Rex, amo to kay nang na istorya ang pag-interview pabigay na kay Sir Pasaporte na una abi mo. Sa pagsulod sining kwan, report niya ini pero doga travel man to sa kay naintindihan tayo sitwasyon. So nagtingwa kita nga makatawag kay Police Lieutenant Reynante Humukan ang Himamaylan COP so siya confirm ina kag ang report nga bato nila pareho lang ito gamay pagiging katama Action Rex address lang
as to kung may mga casualties abi or mga pilason abi, hindi pa siya makahatag kay gagather pa sila sa dugang information kay nagluntad ining encounter mga tunga-tunga sang last 9 kag last 10 sini nga aga action rexa. Basi ko palayugay lang mo tublaw, nga dinaastang inyo yung bala be tilawanta. Masib lang may pangampanya tong wagid ka bigay lukpan dari sa Timbrano para mapuling sa Timbrano. Amon action rexa ang mga balita gikan sa Nokpo. Action Brian Mon report mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Brian Morden kay John Ray Lacaron. May lang ang pagpamati John Ray Lacaron. Kag Janie Solgon, salamat gid kay Donald Cabasag dra sa City Engineer's Office sa La Carlota. Gatamiyaw lang happy birthday sa manghodya si Gloria Cabasag Molina sa La Casiliana. Salamat gid from Donald Cabasag. And Jonathan Sulapas, may lang ang pagpamati Jonathan Sulapas. Virgo September kay Mayla ba nice po okay sige salamat kid Mayla Pilor Primavera ayo sige Court Nathaniel de la Torre Purok Dulunan na Sindaguba Central Mao no Madam Elizabeth Gamala salamat gid no thank you gid kay Jim Jom may lang pagpamati Jim Jom kada mo sa mga listeners ko subunga do mga baguhan, no? Mga ngalan nila, Jinjom. Ay, pretty, Sige, Ariana yo sa mga ka-aksyon ta, daligid lang, ha? Daligid lang. Kay Plastar Tanay ni, mga ka-aksyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga ka-aksyon ta, may Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagali Aksyon na sandayan ay matagda pila ka mga commercials sa sining mga inuras daligid lang. Standby mahinang kalaban Amat-amaton talang ni daligid lang mga kaksona. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon
Rex Cantong, aksyon. Art Tayupon, aksyon. Brian Morden, aksyon. Eric Magbanwa, kag aksyon. Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod.
Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:57 ang aton oras mga kaaksyon. May fire call i-check me Aksyon Elmar, may fire call din ang fire call man kay na to negative man. Pero subong i-check ta. Dugay-dugay mga kaaksyon kay Lisa Montecastro Narciso, kay Toto Aces, may lang ang pagpamati. Mr. Melili Oligo, Cathy Ver, salamat gid. Henry Lee Franco, no? May lang ang pagpamati Henry Lee Franco, kag pamilya Franco, ga monitor sa La Carlota. Thank you, gid. Almera Lim Malasarte, may lang pag-monitor. Almera Lim Malasarte. Angel Almirante, pa-shout out lang kay Cass Angel Almirante. Okay. Si Angel Almirante, pa-shout out yaman si Cassia Angel Almirante. No? Mr. Melly Oligora. Sige, ayos. Sige. Okay na, i-check ta na ya. Balita na aksyon ni Eden Abuso, mapa Kapitolyo, anay kita, no? Halin sa Banwas ang Ibi Magalona, si aksyon na Eden Abuso, inimay kang tanan sa sining pag-inagura na sang puerto, dara sa Barangay Mantangan, bla, padulong sa isla sang Panay, no? Gininagurahan subong nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon na din. Aksyon na wala din namang nadugay nga tapos ang programa kundi inagurahan sa buong adlaw ang bago nga puerto sa diri sa Barangay Mantaangan, Banwas ang Ibi Magalona na magakonekta naman sa isla sang Panay, partikular dira sa Banwas ang Ahoy, Iloilo. Paagi kay Engineer Erwin Conyado nga nagrepresentar kay Ibi Magalona Mayor Marvin Malacon, nagpasalamat ini sa FF Shipping Company, sa local government unit sa Banwasang Ahoy kag iban pang stakeholders na nagbulig agud madayon ang nasambit nga proyekto. Dugang pa dako ang mabulig sini sa mga negosyante gikan sa duha ka isla bangod matapos na magkatabok padulong diri sa Northern Negros ang mga nagikan man sa Northern Iloilo, vice versa. Pila ka oras na aksyon na din? Isa lang yung ka-oras. Isa lang ka oras? Sa Mantaangan? Mantaangan ano? Oo, Mantaangan. Oo. Pakadto man na dito sa may Ahoy. Imbes nga like diriya sa Nrexia, Bacolod, to Dumanga, sabi doon ka oras, diriya Ahoy to Ibi Magalona, or vice versa, 1 hour 5 minutes. Sa madung ka gani, Mantaangan to Bayang nasa sa Ahoy? Correct. Ang siyempre. Amo na sang old nga puerto man dito sa Ahoy. Ambot ko na muna sa Bayang daw o muna guro na aksyon din. Suno sa di action rest kay Mr. Francis Frederick Cruz nga presidente sang FF Cruise Shipping. Amo na siya kag ang Sabiriya sa Ibi Magalona fully funded din nila. That's why nagambal sa gani nga 8 years in the making ang nasambit nga puerto
Pagod ka damo, kasi lang, wag consider, kag nautod-utod, wala siyang rest ang paghimo, sini. Kay ila lang daan kapital tanan. Gakakuan ko no, tungod man sa pandemya, gakautod. Ang balya, nagapasalamat siya sa kay Mayor Malacon man, sa kay Mayor Jet Rojas, ang Ahoy Iloilo, sa suporta ang ginahatag man sa iya, bisan private company pa sila. Kay, sinong nagalabot halin sa Ahoy, May nagalabot action na din? Ang mayor sang Ahoy. Si Mayor Jet Rojas? Gid sa sunrise. Sige, man nagbiyahe. Ito sila gani. Halin sila alas 9:05 to. Abot di sila alas 10:10. Sa may hindi magalaw na mismo. Kag para sa informasyon sang tanan, kung halin ka sa Bayang Port Action Rex, pag-abot mo dito, ang lapit ng mga tourist places, amuning Isla Gigantes, ang Sicogon Island, Boracay, Bayada Cupon, Dumaraw Road, Lapos na ni Rojas, Capiz, Tukatiklan, Malay Aklan. Samtang kung halin naman to sila sa Ahoy, pakadto naman sa Ido Magalona, siyempre, near to Sugar Central na ngay isang Victorias, sang Sagay, pag padulo pa saka na dito sa Escalante Port na salakyan naman pa Cebu Roro Action Rex. Pero anong biyahe sang roll-on, roll-off da? Ano nang roll-on, roll-off da mabiyahe man? Amo ni Action Rex, ang SF Shipping Corporation. Cargo man na? Anong makargas na? Di pasahe or nano? Passenger kag cargo, Action Rex. Passenger gate, pasahero gate. Di pasahero plus cargo? Oo. And ang biyahe din nila, Action Rex, initially lang na, Wednesday lang kag Thursday, pero kagina, pagpatigan sa press conference, wala pa sila nakabalo kung saan tugid sila masugod biyahe. Kag to be announced lang kung saan pila ang plete sa mga pasahero. Pero tihamba niya, hindi man po nang maglayo sa parehos di plete halin sa Bredco to Dumangas, ang banya. Pero i-announce na ako nila, initially every Wednesday at Thursday, isa biyahe ni sa aga, isa man sa hapon. So pwede ka nga balikan ang sunrise within the day. Pwede ka ahoy, hindi magalaw na ahoy. Ganyan, sundon mo lang dapat ang oras. Isa pa lang ni subong kabarko, ang ila sini na isilay. 2 ka oras ang travel time to? 2 ka oras? 1 hour. Isa lang ka oras? Yes, 1 hour 10 minutes. Hindi ko ka picture out. Magaling ka sa highway, dra. Pasulod ka sa Mantangan. Layo pa na? Halin sa highway, sunod pasulod sa port sa Mantangan, mga 3 kilometers. Layo-layo pa. Layo, Action Rex. Pag daw medyo balay-balay ang magyan. Pero simentado naman ang dalan. Yung pamangkot naman na actually kay Mr. Diambat niya. Padayon man sila nag-coordinate sa barangay official. Residente po, road clearing program. That's why, okay rin yung talan, simentado, nawala sa yung atop. Ano nga mga barangay ning magyan mo na? Alin sa may Alicante da? Do Alicante, da guro nga bangga mo? Yes, Alicante, Action Rex. Liko ka di pa bye-bye. Kung naling ka Bacolod, liko ka left side, Alicante area. Yes. Tapos pasulod ka na to sa anong nga mga barangay parang agyan mo palabot ka to? Amo na to Action Rex, ang Alicante, tapos paglambot mo nakapunta mo na siyang Bayang. Muna sa ang Mantangan. Oo. Tapos pagkanto na to sa Puerto na. Yes, oo, Action Rex. Okay, pero as to sa operations, why pa nila gin-announce kung sano? Well, Action Rex, i-announce na nila ko no through Facebook page. Siyempre ba, through Action Radio. Wow. Dapat gidi. Dapat ang FF Cross, si Mayor Malacon na tuwan to, di ba? Wala to Action Rex, sige na, kahit ato siya sa kick-off man sang local campaign. Kaya rin lang to kaina si Erwin Ponyado nga nag-represent man sa iya. Pero tiyan mo na, pasalamatan gidi. Siyempre, sa Banwa, sa Ibi Magalona, hindi lang ni makabulig man sa ila.
pati sa mga pumuluyo nga rada sa lugar Action Rex. Ang mga tingog nila Action Rex sa tipunon talang danay kay dumedyo hina kitang signal kay travel ta subong pabalik sa siyudad ng Bacolod Action Rex. Ayos. Sige. Oh, nautod siya. Ano yung nagtapos na nautod siya. O, dali gilang kay patapos-taposon talang si Action na Nabuso. Thank you gid Action na dyan, no? Going na si Action na dyan sa residential area sa Magsungay kay ditong reported nga fire call, no? Hibaloon ta na karon sa kay Action na Jan Diaz kung makabot na sa area ang ato sining patrol action na din. Action Rex, pero naman ang balita ikan sa Kapitolyo Provincial at sa Ginagosong Action din kaman sa Pinas. Nabuton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Iden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Iden sa ilahantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa sining Police Station 6. Mga kapulisan sa Police Station 6 may person of interest na kuno sa kasong pagpatay sa isa ka call center agent. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric. Do lalagid ang signal, daligid lang, no? Sa iluhan lang ka na sa piyak mo nga komunikasyon, kaya daw hindi gid daw ari naman siya, do nag-double up naman siya. Kay Toto Tatan, may lang nga pagpamati, Christian Roa, salamat gid Anali Elizalde, thank you gid, no? Salamat gid. Ayos. Sa iluhan talang kada siguro Aksyon na Eric Magbanwa sa piyak nga linya kay do hindi gid magwanta ang double up. Aksyon na Eric. Rex, ate, wala okay akong na. tara ni Guro, kaya chimpo mo doon lang kita. Gani man, kay do may ginahulat pa ko kay Aksyon Jan Diaz sining fire call bla sa area Yes, sang Action Magsungay. Rex. Kasi dugay mas si Action dyan, no? Anyway, ang kapulisan sa station number 6 karon sa papanguna ni Police Major Leo Estopa, may ara na sang natumod nga person of interest nga posible may ihibalo or if not may kailabtanan sa sining paglutang sa tong Miyerkules sa gabi kay Paul Angelo Gisto, isa ka call center agent 38 anyos soltero sang Santa Ana Street, Barangay 30. Kung di mo madunduman Miyerkules sa gabi sang ginlutang ini si Gisto sa tabangan mismo sa Graciano Lopesain Elementary School sa Barangay 31 sa isa ka persona gamit ang 45 caliber pistol kag nagpanagyuman ang ining persona sakay sa isa ka gray nga sedan nga nag-withdraw sa area sang dalan na Losoriaga. So sa kay Police Major Leo Estopang hepe sa station number 6 nga kay na sang aga na tapos na gidman ang gipatigayon nga trajectory examination sang crime laboratory sang Negros Occidental Provincial Police Office sa una ni Police Lieutenant Colonel Puente Espina. Ang ginatumod ni Estopa nga person of interest Action Rex sa sining nga kaso amo ang ka-chatmate sang napatay nga si Gesto kay prior sining sa insidente na recover ang cellphone ni Gesto nga may naka-chat siya nga persona ante siya ginlutang sa tong Miyerkules sang gabi. Apang suro sa kay Estopa nga disactivate na ang iya messenger no sa matabo ang ining pagka-recover. Yes? Laki, kachat siya? Hindi na mention ni Major Estopa kung lalaki o kung babae. Basta may nakachat siya nga ang chat yang gasiling nga daw matabo ay ini sila Action Rex. Prior nga ini siya mag-duty sa Miyerkules ang gabi sa isa diri ka call center agent. Pero ang subo diri sila sa kay Estopa nga daw gin-deactivate na sang sining person of interest ang iya sining messenger. Pero nevertheless nagapati si Estopa nga posible kilala ni Paul Angelo Gisto ang iya sining naka-chatmate before natabo ang paglutang sa iya sa tong Miyerkules ang
Gabi. More on this, yari palayag ni Estopa sa interview sa Action Radio. So far, may progress naman natin. Kaluyan nga, nakita natin na may malakson po siya ang ating victim to a certain person sa iyang messenger. Moto ginatutukan natin kag na-coordinate kita sa pamilya o sa malapit niya ng mga abya na nakakilala niya sa victim natin nga kung sino ni ang gina-chat niya o last niya ni na-chat kay at least na kita makabasi man sa ating investigasyon nga kung sino ni. So far, ang ating tutukan kay na-block na to ang account actionary posible din deactivate kaya isa pa kilala mismo ng sang victim ang iya itong ginachat. So far ang atong itong nakuha ng informasyon nga makita ay sila while nga makadulong ni sa obrahan ang biktima ni nato ginahulat ni sa kachat niya ang victim amo doon nga ginasuganize pag naton ang tongdan sang messenger para malabot naton to ang taliya sang account actionary mabalagid ang identity ng chat actionary. So nakuha nga bagay sir para sa inyong investigasyon? Yes sir, makabulig din siya. Isa pa mo to ang last person sa iyang conversation prior nga piruhon to siya. Ang actionary ka, kita makatutok pagit sa bulig ng pamilya, dira kita ibigay makakuha sa mga impormasyon kung sino ni ang mga suod pagitihan ng mga biyag so far sa pamilya pamalanta niya actionary kag sa dira sila sa barangay gapang kuha sa mga impormasyon actionary. Action si Police Major Leo Estopang, hepe sa Police Station number 6. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbanang Siling. Mga kaaksyon sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanay si Aksyon na Roger Gote, balita naman sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa sining ining 45 anyos blang nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso attempted murder. Dalig lang Action Roger plus tartanay, no? Ang imo sining balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Okay. Dalig lang, no? Action Roger Gotib sa detalye. Action arrest sa estado ang isa ka 45 anyos nga lalaki matapos inserbihan sang mandamiento de arresto sa Cadiz City PNP sa kaso ining attempted murder. Ang gindakop nga naging kilala kay Rolando Parino Jr. alias Jimboy, ang residente sa sitio Bagroy sa Barangay Burgos, Ciudad sang Cadiz. Report nga inisya ang gindakop may mga alas 9:20 takla siniginaman nga aga Marso 25 sa diin ang mandamiento de arresto gin-serve ng Police Lieutenant Alfonso Prescia, ang Deputy Chief of Police ng Cadiz City PNP Pudman na Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso, ang Police assigned sa Warrant Section. Ini sa idalom sa supervision ni Lieutenant Colonel Hiljan Dispi. Ang mga persona ang may warrant of arrest, may criminal case number 2689-C kag sa receiving na attempted murder, kagin issue kagin lagdaan ini ni Honorable Judge Renato Dimuñas, ang RTC Branch 60 Judge atong nag-retired naman kay Mati Madugay na yaksyon na Marso 3, 2002 ang ining warrant of arrest mo tiningon 19 katuig na sobra kag nagpanago ini siya sa kaso nga iya sige ginatubang 120,000 ka pesos naman ang piyansa gipadugod sa korte para sa iya sini temporaryo nga kailwayan. Matapos nga ini siya gipaidalom sa physical examination kagin paibalo sa kinamatarong bilang akusado karon detinado ini siya sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa syudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Guti mega report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon Roger Gotti, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Siling ni Aksyon Jan Diaz, ling niya nag-itsa lang sa sigarilyo kang nag-aso ko, no? Di wala man to.
Ay, perte, no? Paghalong-halong, hindi lang hindi gid magsalig. Gamay katama. Nag-itsa lang sa sigarilyo, nag-asuguro, pag-aso, nagkinaran-karan Ayo. Sige, salamat gid Action Lord John Diaz sa patrol na to, Action John Diaz, no? Thank you gid, salamat gid ato sa area sa singkang magsungay, no? Life extension na vitamin D3 anay Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan. Balita ni Action Nelson Patinio, mapa First District anay kita kay para sigurado Coast Guard sa San Carlos substation padayon ang pagmonitor sa over passengers sa mga motor bangkab lang hilapit nga Semana Santa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sa report ni Action Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Action Arloticar Sanbay sa balita. Unahon taning balita ni Action Nelson Patinio sa area sang San Carlos City. Action Nelson. Yes, Action Rex sa tungod sa nagailapit na bulan sang Semana Santa, kagadamaan sa mga pumuluyo ang magabakasyon sa ibang nga lugar. Ang Philippine Coast Guard sa siyudad sang San Carlos ang nagdeploy na sang ila sini nga mga tawo agod sa pagmonitor sa mga sumalakay sa motor bangka nga magapadulong sa isla sang Sipaway. Iginpahayag ni Chief Petty Officer Coast Guard Substation Commander Wilmar Dolorfino sang San Carlos nga maid-id nila nga ginabantayan ang overpassenger sa motor bangka kag barko nga nagapadulong sa isla sang Sipaway kag Toledo City. Dugang pa ni Dolorfino nga dapat magulo aligmat ang mga operator kag pasahero sang motor bangka kag ugalion sini nga magabantay sa mga advisories ang Coast Guard sa lakat sang panahon. Damlag pa nga may nagkulog nga isa ka motor bangka lula nang napulo ka mga pasahero nga buot kung tani magpadulong sa isla sa Sipaway. Sang ini sila ang ginigo sang dalagko nga mga baluda, sang ini sila ang nagabiyahe. Luwas naman sa kadalagman ang mga pasahero, sang ini sila ang gin-rescue sang Philippine Coast Guard kag City Disaster Risk Reduction Management Office ng San Carlos City. Yari ang dugang pahayag ni Chief Petty Officer Coast Guard Substation Commander Wilmar Dolorfino sa interview sa Action Radio. May ginapamalatay kita nila ng mga tropa sa nila para ikawan na naman ang overpassenger. Ang kabahin sa pahayag ni Wilmar Dolorfino. Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Ka-aksyon nyo, Nelson. Pati nyo nagasaling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Nelson Patinio. Balita gikan sa San Carlos City. Sa iluhantang balita gikan sa
syudad sang Talisay, 4 ka persona nga nadakpan nga nagasugal ginbuyan na sang kapulisan sa among syudad. Yaring kaudan sa report ni Akson Arlo Tikar sa detalye. Akson Arlo. Action Rex, ginpapauli na o ginbuyan sang Talisay City Police ang 4 ka mga persona nga sang damlag lang ila nga gindakop bangod nga nagbailar ini ang Presidential Decree 1602 nga amo ang illegal gambling. Ang ining 4 ang yara na sa karon sa tagsa-tagsa nila sini ka mga pamilya apang liwat ini sila nga pag-aaristohon kon ini sila ang mapapanaugan sang warrant of arrest nagikan sa korte bangod suno sa kay Police Lieutenant Vicente Marion Buenaflor nga regular na nila nga gin-file ang kaso sa korte sang adlaw diin nadakpan ang mga sospechado. Sa matandaan nga ang ining mga nagkaladakpan amo sanday Delmo Castor, Mary Grace Casepli, Kristen Ann Rapols kag James Yasmin tanan Lunsay Pumuloyo sang Purok Malipayon, Barangay Zone 12, Syudad sang Talisay din ini sila ang nadakpan mga takna alas 4:25 sang hapon dira sa nasambit nga lugar. Nakuha sa mga kapulisan gikan sa posisyon kag kontrol sa sining mga sospitsado amo ang isa ka set sang playing card nga ilaging gamit sa paghampang sang sugal nga posoy, lamisa kag kukta nga bali sa 8 pesos nga nagaserbi naman nila sining nga taya diin ang ining mga nagkaladakpan ang ginbuyan pagkatapos ang 24 oras ng reglementary period sang mga kapulisan. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksonta conservation ng inyo sining problema, yari mga kaksono para sa mga kaksonta, para sa tanan nga mga diseases, iloy-iloy sa mga masakit mga kakson, no? Evergreen Herbal Capsule ang katapat sila, no? Aprobado sang Food and Drugs Administration, gintingob nga puwersa sang 7 para sa ikayong lawas kumplito ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, Evergreen Herbal Capsule, magtumar lang adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas naton mga kakson. Para sa dugang sining kasayuran, salang mag-text o magtawag kay Doc Crispin Nico sa cell number 0910-1264595. Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ninyo inadra sa Parmasya 2 sa Dangkalan, Ilog Negros Occidental, kag Botica Rain sa Barangay Tuyom, Kawayan, Negros Occidental. Evergreen Herbal Capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kakson na sanbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nato pinagaman ama kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ng DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton siring pangalagad mga kaaksyon ang way ta malabutan pabosan talang ini. Ilabi ng mga greetings ninyo mga kaaksyon namon sa kahanginan. Pasensya gida. Standby na sa This Is My Life sunod sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sogatron. Ako naman ang inyos ni kaaksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Kantong mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig.